Pag mga Custard Nation, may nabilin, anom na lang ka daw, Pasko na. Marabogin nga salamat sa Bombonia Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sirad sa Bacolod, Negros Occidental, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan, nagpalag na ang zona libre. Karon nga daw sa Lunes, pensa 19 kita sabay sa bulan sa Disyembre 2022. Ato sa rin nga mga kauturan, no? Nagalapit na lang, may nabili na lang, no? Nga 11 ka daw sa bahin sa siring tuig 2022. Kapag welcome na kita, no? Sa rin makabaran sa bahin sa tuig 2023. Ano naman ayhan? Ang ato sa rin nga makapalaran, sa rin makabaran sa tuig 2023. Sige, nanong labing talapang doon, pila kapadragkuhan yung mabarita sa top stories of the day. May dalakuan sa rin nga mga balita lokal. Redistricting o kon hagna nga plano nga pagtunga sa bahinsang syudad isang Bacolod, no? Ang ara na sa bahinsang committee level. Inibase man sa konfirmasyon sa din makabara ni Bacolod City Congressman Greg Gasataya. Sa bulanta karon ko ano ang mga plano kay siyempre mabalantayan sinato, no? Kay ti amo na ang siling nila nga ti hindi na kuno malabutan yung makabaran by 2025 matunga na sa duha ka distrito ang syudad sa Bacolod. Ti matabo sa ni maduha ang aton sini nga congressman, no? Sa syudad sa Bacolod sa North or South District, First or Second District. Isa lang sa gihapon ang mayor kag at the same time yung makabanan, no? May 16 ka makonsyal tag walwalo sa tagsa ka distrito. Sige, no, sa din makabaran sa ato sa rin kapagpalagad, no, ibalaon na ito rin karona sa report ni Bombo Ansido Cerilla. Hindi dapat magiging makabaran, no, nga matunga na ini kayo ito subong, oh, may report kita ka daw nagkakinaburigal na. May ara na gani kuno sang kwan sanggat ya kuno nga kwan mo, no, nga grupo gat bala maling ginambal nila J80, no, kon Greg Gasataya, Al Victor Espino kag Tadi Saison. Igat ko na, no? Tapos sa pihak naman to may ara naman. Albi Benitez, no? Caraps Paduano kag at the same time ya makabaran ara man to kuno si Monico Puentebella. Aba? Perte nga magrupo, no? Sa dede makabaran tiyo nag-amat-amat na, no? Nang kwan amat-amat na linyanay. So bati ko kuno to sa Christmas party sa Bacolod City government employees. Wala kuno ginimbitar ang congressman sang syudad sa Bacolod. Ni Congressman Greg Gasataya. Ano ang rason, no? Base ko nagasugod na mga dinis uganay sa dito makabaran sa GO. Sorry hanta na karon speaking ya makabaran sa GO. Padayon ang reklamo sang aton sa mga makuturan nga ma-GO, no, nga wala masweldohan. Di nagiwat-iwat kamo da sang sadya-sadya sa Christmas party sa mga empleyado sa Bacolod City Hall, no, o kon Bacolod City Government Center, pero ang responsibilidad nyo sa pagsweldo sa ma-GO gintalikdan nyo sa pihak sa sining kasadya na nagtag sang motorsiklo, na nagtag sang salakyan, si Mayor Alfredo Benitez, no, mga GO nagabakho sa gyapon. Grabe, no? Bakho gidya. Anong plano nyo sa mga GO, no? Nga may mga appointment man ni sila nga wala nyo masulduhan. Manog tapos ng tuig. Irason naman nga inubos kuno sang nagbiya ga administrasyon. Inyo na ni Chimpo subong by all means pwede nyo sa kay Mayor Benitez ti amo na siling yung change o kon pagbago hindi niya halin sa amon, no, ining pahayag gati magsaka kada ko, no, sa alkalde sang syudad sa opisina sa alkalde sang syudad sa Bacolod, no, nagakwan kapag ginapasa-pasa kapag kudiin pa nga mga tawo kuno ma-GO ka ginokulukan lawan ay ti ka nami no may pagbago man gida. Sang una nga GO ni Mayor Bing Noradia, labot gani sa City Mill. Ang GO, pero Teo, City Mill nga GO, why kita sa madapatian nga reklamo nga wala sweldo.
subong nga ara na kamo sa 300 sa 3,500, no? Gapabugal pa kamo tunga kuno sa GO sa previous administration. Hindi kamo kasuldo. Kahuluya. Sa City Mill, siling ko, suliton ko, sa City Mill nga GO, ni former Mayor Big Nardia, wala ta may nabatian nga reklamo nga wala sildo. Pero subong nga GO, nga 3,500 lang, no? Wala pa sildo. Damo-damo pa ang nagareklamo. Change, Mayor Alfredo Benitez, change. Ara, no? Sa kamanyo da. So muni, sa di makabaranti, mayo bala na, nga pasapasa, atubangan nyo na kay ginubrahan na sang tao. Why man na sila nga nag-volunteer sila, hindi man sila volunteer, kundi may appointment sila nga ginugyatan. Pero nga away nyo ginswelduhan. Hindi siling lahog-lahog, isa lang bulan, 2, 3 ka bulan, nga wala sulo-sweldo. May nabatian pagigani ko kung subong to nga bagay, iya man ni prerogatiba, subong, mga barangay, no, nga ko sa rin may mga barangay kagawad nga nagsuporta sa eleksyon, nagdaog siya, subong ko ng GO, nagasilinampaw. Samtang ang kapitan nga hindi bisan isa ka GO ay minginatag. Pero magali kadumot nga tawo di sa Mayor Alfredo Benitez, no? Sa tuod lang, lamang maging sa kwarta, Kaya ang kwarta, way man nagdaog, no, di ba? Pero kung amuhon niya ang sistema niya, kung ginapanawagan niyang change nga way Japon sa pagbago, ang imo to yang ang imo to yang nagsuporter si mo Japon ibubusgon, instead nga mabuto pa na sa imo dason eleksyon bisan di pagdagan kwarta, hindi na lang mabuto. Kasi may tsansa pa nga magtipyok. GO magsulod gada kuno sa government center, sus ga pininungko malang gani na sila da. Mayor, nakitaan mo na da, no? Nga nagapinungko. Sus, why isang obra, no? Kadtublak mo da. Diri sa plaza, nagapinungko man lang, why sa mga obra man, nagabaton sildo. Ako na, notisahan talang ni. Kaya man kasulod man ta sa muna nga mga opisina mo. Kaya para at least may ikuan magitada bilang watchdog. Hindi lang siling lagaw-lagaw lang kamo dapo ko pungkol mo sinduhan kamo samtang ibang tong kapagabaka nagapainit gapanilhig nagapulaw bugtaw panilhig sa karsada why suldo sa subong kasulumpaan mga classic administration magamusin hindi ka mo magrason nga why kwarta kay by all means mahimo nyo ina kung naubos man to yung kwarta sa likan eleksyon tingay hindi kita papasar supplemental budget tinunto na. Doon nagwa niya lang ang inyo, paano nyo lang, no? Pahabukon nyo lang ang ngalan nyo, patambukon nyo lang ang ngalan nyo, samtang disugon nyo matuligad ng misason. Alangan irason tapos disigad misasyon kay inyo maningagin pang-hire. Sus Mariusip. Sige, doga pa isa din nga mabalita yung mga kabaday sa ato sa rin kapagpalagad. Lunes na lunes, pero grabing tirada naman di man sa aton sa ring para tuntunan. So resulta karon sang pila ka mga reaksyon sang aton sa ring mga kauturan. Sa bago lang natapos siya makabaran nga hinampang bauti congratulations gid sa team ni Lionel Messi ang team sang Argentina fuerte so mabato man ang mamay edad yang makabaran sa mga hubinon. Ang mga players sa sang France ang makabanahay in fairness man sa kay Kylian Mbappe ang star ang makabaran sa bahin sang sang France so they did a good job pero nang ibabaw kita congratulations sa team sa Argentina karon may ma-interviews kita ato na may international correspondent direktamente sa bahin ang makabaran sa Argentina. Dumduman ito ang nag-viral to blama kabanan nga nga senaryo dito sa bansang sa Bacolod sila airport ato blang isa ka asawa or babae agin proposan sang isa ka pulis pulis to propose sa iya so sa sila airport nga nag-viral sila so si Ma'am Carlin Marie Evanez po naton karon live and direct sa bansang Argentina. Reaksyon. Payag man ni coach ako ni sang instructor sa Dimakabaran sang Philippine Football Federation o kon PFF Sir John Carmona. May kopod man naton karon diri sa aton siring pagpangalaga.
Samtang report man karon ni Bombo Dennis Rubica sa ato sa pagpalagad Governor Bong Lacson satisfied kuno sa performance sa PNP kag AFP sa siniya makabanan nga tuig 2022. Report ni Bombo Cherry Santillan. Ang bitaw nagpasalamat na makabanan nga tibisan pa paano na pahawan-hawan ta kung nabuhin-buhinan tang kagutok sa madalanon naton because mas sining pag-implementar ay makabalan sa bagong traffic scheme sumugod sa Disyembre 5. Kung sa bagay ti kung maglabay ka karon real action na kusubong la ordinaryo mga adlaw hindi Christmas damo man Japon ang salakyan. Kung maglipas na yung Disyembre kapag tapak ta sa Enero ti pasalamatan tani kay amo ni makabanan ang mas matawhay na gid nga naton nga mga dalanon. So ti para yun lang niya sa aton nga Bacolod Traffic Authority Office ay ning pagpinsan sa mabagong eskema sa bahin sang traffic system naton diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Para matakaron sa aton nga segment of Christmas Around the World, direkta kita makabanan sa bahin sang Sweden dito sa bahin sa Northern Europe sa ibalon naton makabanan ining pila ka mga helikoton man dito sa aton nga makauturan sa siring Christmas sa palabuton nga Pasko Disyembre 25 tuig 2022. Ti magsiling ka Europe ti Muslim majority sa religion is Roman Catholic nga naga-celebrate gid makabanan mga countries sa Europe nga naga-celebrate makabanan sa Christmas. At syempre sa ato sa ring mga partisipante sa ato sa ring mga promo para yun lang sa pagpadala sa inyong mga entries kay the more entries you send the bigger chances of winning ang 1-2 Panalo Park 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. 16 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Inibatan nato sa ring mga headlines. Pabalik naton detalye na sa aton nga mga balita pagkatapos kidamang sini. Stand by. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod, Friends, ato sa pagpalagan. Oras sa Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Grabe, no? So, masandukot ini makabaran kagabi, no? Ang iningin patigayon. Ang finals, kadungan sa Qatar Day, no? Dito sa may niya sa Pungsod Qatar, ang championship, no? Sa bahin sa FIFA World Cup 2022. Ang national football team sa Argentina nag-champion sa 2022 FIFA World Cup. Natapos sa nagdaog, batok sa defending champion nga France. Di wala gid nakakuan, no? Wala gid naka back to back ang Fransya. Ni matapos nga nagaw sang Argentina ang kampeonato sa France sa 2022 FIFA World Cup Finals, gagipregan sa Lusail Stadium kagabi. Sa 8 ka ma stadium ngayon patukod, no? Sang Pungsod Qatar bilang host sang 2022 FIFA World Cup, no? Sa Didimakabaran, ang Lusail Stadium amo ning pinakadako, no? Nga stadium. Gaginhiwatan iya makabaran sang finals kagabi. Sus, makahalawat-hawat, no? Ang ini nga hinampang. Nag-champion ang team ni Lionel Messi. Ang Argentina first day sampang nila sang November 19, no? O November 20, I think, no? Kontra sa bahinsang kwan, sang Pungsod Saudi Arabia, perdinis la. Perting hinugyaw ang rejoice, to? Sang Saudi Arabia, kaya perdi nila mo, no? Ini ang Argentina, kapila naman kabeses nga nag-champion ini.
No? So, nag-champion ang team ni Lionel Messi pagi sa penalty shootout matapos nag-tie-gid, no? Ang duwa Benito City perti ka bakod. No, nga mga pungsod, no? 3-3 ha. Sa first half, no? Imagine naka 2-0 ang Argentina, no? Isa sa Messi tapos may isa pa yung siyang napasulod. No, napasulod din ni Messi ang unang goal sa panas panagi sa penalty kick sa ika-23 minuto sampang. Ginsundan sang goal ni Angel Di Maria sa ika-36 minutes, no, nga game. Apang gilaw ni Makabanan nga nakansilar ang 2-0 advance sa Argentina matapos nga nakascore sang duha ka asod-asod nga goal si Mbappe. Pwerte, no? Sa 80th ka 81st minute ina, no? Ti record breaker ini. Kung nga nagtay ang duha sa 2-2. Sa luwat nga nakapasulod sang goal si Messi sa 108th minute, no? Sa extension, apang ini ang hugot nga intense nga game nga nakuha sang o kon sa 108 minute nakapasulod apang binawi man, no? Sang goal ni Mbappe sa Japon, star player sang France sa 118 minutes ngampang. Ti hugot nga intense nga game nakuha sa Argentina ang kampeonato matapos nga nautos ang France paagi sa penalty shootout sa score nga 4-2. No? So, ang tournament sa Qatar, ang high-scoring World Cup sa maragtas ng game kung saan ay katatlo nga goal ni Mbappe ang naghimo sa score nga 3-3. Kaya tunaan sa penalty shootout, kay penalty kung patas may penalty shootout na. No? Final kay ka-172 nga goal sa 2022 tournament. Ti nalapawan sini ang naunang record sa World Cup nga 171 goals nga sadto ginuhatan sa 1998 kag 2014 edition sa France kag Brazil. No? Ang final sa una mga tournament showcase nga na-feature sa hindi manubo tatlo ka goals nagikan sa duha ka team. Grabe, no? Sige. Ari sa piya kalinya aton isa sa mabisita man naton subong nga gabi si ang instructor, no, nga si Sir John Carmona. Sir John, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Sir. Good evening once again, Bombo Pons, no? Congratulations sa supporters ng Argentina, no, last night. Very overwhelming, no? Ang crowd and support. Yes, sir. And of course, ang mga even Filipinos, no? Waited for this championship nga nag-culminate last night in Qatar. Qatar World Cup 2022. Every 4 years lang ni nagkalatabo. Pero this is considered as one of the best games in the World Cup Championship, no? Nakita na witness na tanan ang very tight, very tight, very crucial goals, and of course, no? Makita mong cheering, maglabay ka da sa lakson, may isa da ka burger, buta, no? Ga-watch, even sa Bob's man, no? Kag mga ga-subscribe sa mga signal channel, ga-watch gid, no? Mga football enthusiasts. So happy gid tanan kagabi. They waited, worth it daw ang pulaw. Kag ang nagkalaperde, worth it daw. Kalaperde sa pustanay. Umugan. Kung sa bagay, kung maperde ka sa to, hindi ka man to ganit mag-inusul coach, no? Sa gintayan mo. Like sabi ko nagtaya ka sa France, di ba? Of course, yes. And katahom gid, no? Everyone expected mostly, no, nag-cheers ang Argentina, abita madaog na into 0. Yes, no, hindi oo. na makalagas ang makascore ni ang ang France, no? Kag on the first half, France played very not convincing, no? Argentina very convincing ang first half. The way they move the ball forward, they control the ball, passes sila, even may leader sila in front, si Messi, no? And Di Maria, big factor sa flank, sa left side. And of course, nakita nyo, he scored, no? The second goal, no? Wow, very good ang game last night. Okay, no? So, daw pa man niya, comebacking, no? Sa part niya sang Argentina, no? But for so long, no? Pila na, damo naman nila championship titles ni gali coach, no? Sa Argentina. 1978 World Cup, Mario Kempes, team captain. 1986 Diego Maradona. And now Lionel Messi. They are the best quality players in the history of World Cup. Different countries, may mga makita, may mga
attributes ni sila, may mga qualities na makita mo, good leader nga mga player. Yeah. And they started sa grassroots ba, no? Mga history, kung i-base mo ni sila, why they are very good. Even Messi, not that tall, no? Makita mo subong, no? Nag-watch ko subong sa replay, oh. Yes, sir. Matons lang award. Oo. Ang difference ng height nila, hindi mo nakataas si Messi. Pero they started as young as grassroots football, no? Of course, may mga inborn talent na na-polish lang later on. Okay? Oo. So, 3 times. Siguro, third time nila subong, no? 1978, 86, and now, 2022. Oo. So, and mo na why na 2 months ang France ang back-to-back wins nila, no? So, makita ang tagani, no? Most things, score man, Mbappe lang gani ang nakapasulod, sir, sa France. Mbappe, no? What they call this, some coaches are predicting this boy will be the next superstar in the world of football, no? One coach, si Mourinho, ginmangkot siya, who will be the next Ronaldo, who will be the next Messi. Na-mention iyan name, for the next generation naman, next decade in football. Imagine, he's 24 or 25 right now, pila pa ka World Cup ni ang maampangan niya. And very dangerous up front, no? Makauyat bola, mabit niyang 1, 2 to 3 players. Yes. Kag makita mo ang power sang shots niya, mag-take shots, kabaskog, kabaskog, gasulod gid niya sa goal. Kag siyempre, ang pagdalagan na pagid, sir, nakita na to gabi. So, siling ko pila na nakatakang-takang ang goal to goal. ang speed niya, Yes. no, ang speed, physically strong player. And very dangerous pag nakauyat bola. Gapasa siya, gabit defender, and even naga-shoot outside some box. I see. No, so although there are some predictions, Sir John, no, sa finals nga sa pihak to binabatian man ko nga Argentina for the win, and sa pihak to ng France, ano. So may narinig sa tapos na peacefully bala, no. So ano ihan ang kung sa ni mangin mensahe like abi diri sa aton sa Pilipinas, no. I hope nga ma-introduce naton ini gid dayon sa aton nga mga kabataan subong ang football isa gid sa mga pinaka-prestiyoso nga hampang, Sir John. Yes, a big factor gid ining World Cup to promote right now, no? Oo. Big chance to us Filipinos na ma-promote ang football to be basta kita na lang di sa Asia ang hindi number 1 ang football, no? Most of the countries here, they played football. Bisan diin ka, even poor countries, poor countries, no? Football ang number 1 sport nila. And this is the sports for Filipinos. Why? We are like this Brazilian, no? And South American countries. We can play football everywhere, even sa streets. Even sa basketball courts or sa plaza, everywhere. It's just a matter of promoting lang, no? Promoting like what you did right now, ang Bombo Radyo, kadami gid halos nationwide. Nakita ko mga mga colleague ko interview in Mindanao, even in somewhere in Visayas, kita-interview sila. And we are happy on that, no? Kaya this is a good chance to promote and help Philippine football, no? Na magdamo ang kabataan ma-involve sini. Wala but sa physical na aspect benefits sang football, no, and even sa ato na sa social society no, away from drugs. Iniya in football pwede ka kaskwela scholarship when you go to college kung magdedicate ka sini. Like me, I finished my college without even paying a single centavo sa school because of our scholarship in football. So dako ni nga bagay. So I'm encouraging LGU, no, LGU even private sector to help support us mga football, no, and maybe through equipment, balls, and even uniform sponsors and tournaments also. Amo nang gina-advocate ta subong.
Oho, tahom good, no? And I hope nga ti wake up call ni sa Pilipinas. Although may na-qualify na kita ang aton nga mga women's na to na football. Sir John. Next year naman, World Oh. Cup. Next year World Cup, Philippines. May flag na da, ha? May flag na da, ga represent the Philippines, our Philippine women's national football team. The first time in history ma-play sa World Cup. And right now, based sa ilan na preparations, very very convincing aton women's team, ginadraw tang Chile. Ginaperde nilang lately ang Papua New Guinea na team. And some countries in South America prepare man sila for practice matches, no? So we'll support also the women's team and the Philippine Football Federation. All right, sige, no? So Sir John, thank you so much no for being a part no sa aton sa ring coverage mga analysis no, predictions starting last month no, November at hasta ngati matapos no. So lipay man ta ngati damo man ta na paalam sa sining ginatawag ang football pagi sa imo Sir John. Yes, damo gid nga salamat no for considering me to be one of the persons to analyze no, to help promote also. And of course tamon it's honor also na gina-consider nyo ang football no to be promoted in your radio stations kay damo kita ma-reach out sini even barangays gapamati subong no. Salamat gid no sa Pons, Bombo Pons and all the da sa staff da sa Bombo Radio. Sige. So John, thank you so much and good evening. Good evening, sir. Okay, si Sir John Carmona, isa sa mga instructor no sa Philippine Football Federation o kon PFL. Kaya mo na sa no, so pwerte pagbilib niya. Bagay kita sa mga kampihan sa diri. No, but time will come ngati may i-congratulate kita. Kaya puro bakod mo. Imagine sa 2-0, isa lang katawong nagbadbad, no? Si Kylian Mbappe lang. Kylian Mbappe, no? Ang star player, yung makabaran sang, no? Sang France. No? So, kamo na taas sa height, sa kadakon sang lawas, sa speed, no? Sa stamina. Ay, grabe. No? Piling ko ng mga naghalampag sa football, huwag ginakapoy, no? Kaya pinakasakit kaya magsipa sang bula no nga ti bisan ang goalie bisan ang goalkeeper hindi makasagang nagakapukan sa igoon sa sang bula ga dala kusog-kusog ng sipa mo no ni Kylian Mbappe no? So saliwate na may congratulations sa team Argentina for winning the crown yung makabanan sa FIFA 2022 World Cup ikatatlo na ilang ng titulo. Kagdi may celebration man. Ang France ti okay naka-champion na sa 2018 Ito sa bahin sang Brazil ti plano back-to-back win tani pero ti na utod ang ilang plano sang Argentina. O ti sige no sa 41 minuto sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagat. Sakta manabi, no, ang atong sining correspondent, no, rektamente makabaran sa bahin sang Argentina. Standby Bomboan, Sindol Sorilla, no. So ibalaon naton iya makabaran, no, ang aton man sining correspondent didto subong nga gabi. Para dis makakuha although ti kay na nakakuha man kita iya makabaran sang kuana, no, sang dugang sang mga reaksyon but ti dugangan naton ini. No, sa bahin sa ato sa yang mga kauturan no at the same time sa bahin sa ato sa yang mga kabombo no mayo man ni kay ti sa nasiling ko na kaina no pagi sa penalty shootout. So ang ining nasabit yang hinampang no so samtang ginangananganta no ang aton nga bisita no sa subong sa makabaran nga gabi diriban sa bahin sa ato sa ring pagpalagad si Ma'am Carlin Marie Ibanez. Malawag kita na ito no sang kuana no samtang ginahulat naton siya. Duwa ning lawagon nato actually no isa ka replacement sa winner naton kay isa gid ka winner. Nga lawagon naton third winner.
So may replacement lang kita sa winner number 2 kabay nakaabot sa 6 ka oras nga deadline. Baw kanugon. Di kabay pa nga makuha ini, no, sang winner sa buong nga gabi. Sa replacement kita mo na, standby. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa isa sa masanting nga daily draw winner, no, sa winner number 2 naton, replacement kita makabari sa aton nga pagpalagad. Para nga paghatag sa mapapremyo sa aton nga matag paramati, no. So upod sa aton FTA representative si Ma'am Gladys May Sanchez. Nagamit sa proof of purchase Nescafe ang iya sa ligin gamit nga proof of purchase, no. Sa atensyon sa taga-Talisay City, balapit lang. No, taga Talisay City. No, so congratulations gid sa kay Maria Delia Cabia. No, Maria Delia Cabia, no, kay ginaway ka sa 7:45, pero tay taga-anta tsansa para buwas, no. Hindi ka mag-claim sa buong gabi kundi buwas. Ay, ikaw claim diri sa Bombo Radio, dala duha ka mabalid ID pa photocopy ng daan sa liwat. Congratulations gid sa kay Maria Delia Cabia. Sa Talisay City, Negros Occidental. Replacement sa winner number 2 naton sa subong iya nga gabi. So dapat on or before 8 o'clock sa agari ka na din Ma'am Delia para nga maklaim mo yung premyo nga 500 pesos na cash kag 500 pesos nga worth sang goods. So bantay ka mo, karon dugay-dugay may lawagon pag kita third winner na naton ini nga. Ang aton nga lawagon karon dugay-dugay diri sa aton sila nga pagpalagad. Sige, balik kita. 45 minutos ang nakaligad, no, sa takna ng alas 7 sa gabi. Okay, sige, no? So, balik na diri sa aton sa ring palatuntunan, no? So, ginakanta, no? Ang linya iya makabanan, no? Ni Ma'am Carlene, no? Diri sa aton sa ring pagpalagad, naman sa aton sa ring palatuntunan. Ma'am Carlene Marie Ibanez. Doon pa nyo itong nag-viral bala sa Kwan, sa bahin sang airport bala. Sa sila airport, no, nga nag-propose sa iya siling boyfriend, no, nga isa ka police. Nga nag-viral iya makabanan. So dito gali si Ma'am Carlene Marie Ibanez sa Kwan, sa Argentina. Supporters ang Argentina iya makabanan sa Qatar. Sa Qatar na sa to, no, pero supporter gina sa sang Argentina. So yung si Ma'am Carlene Marie Ibanez iya makabanan, no, diri sa aton sa liga pagpara. Pero dito ni sila, no, sa Qatar, pero number 1 gid sila nga supporter kuno sa Argentina. Sige, oras to sa Qatar, siyempre bansi kita diri, no. So mga ara pa lang to sa 1 o'clock or 2 o'clock sa hapon, no. 7 ka oras I think, no, ang aton sa nga abanse diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Sige, no? So 45 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Diba sa aton sa liga pag-alagad. Sige, sa matag paramati naton para yun ang kamwa, no? Nga magpadala sa inyo sa liga entries para sa 1-2 Panalo Part 21 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Nagalapit na lang ang Paskwa pero nagapamudbod na kita sa mapapremyo kag temprano nga pamaskwa. Nagaulan sang premyo. Mga winners nga ginagabot nato sa tag sa kadlaw, no? Mayroon kita 3 ka winners nga ginagabot from Monday to Friday nga makabaton sa 500 pesos sa cash ka 500 pesos worth sang goods plus ang orokan nga balde. Ti ano pa na? Temprano nga pamasko. Simple lang kita makahapos ang pagpasakop iya makabanan sa kabukusan nga 6.5 o kon 6 million pesos nga kasiyahan. Panagtag naton from week 1 to week 7 until sa aton sa nga grand draw. Simple lang kita aton sa nga pagpasakop iya makabanan sa aton sa nga mga kabombo. Maglakip lang sa masunod nga ma-purchase. Sulod sa puti nga sobre. Kasubong nga sa ma-empty sachet o kon stand-up pouch sa o kon label sang mayonnaise o kon sandwich spread. Isa ka empty stand-up pouch sachet o kon label, no, sa mayonnaise sandwich spread. Mac-reunion na with my one and only love, no? Ladies' Choice Mayonnaise. Isa na ka-entry. Pwede man, no? Mga produkto sa Nescafe, no? So, bango na with Nescafe. Sa pagkamatuod lang, pagbugtaw ka mo, ginadayong ginakapi, kuya. No? Kaya kinanglan gid sang aton san ang mainit-initan ato sulok-sulok nga bag-o kita iabugtaw, no? Para mangin, productive ang aton sa nga adlaw. Nescafe.
So bisan butang ka mo da any two of empty sachets of the following, no? Duha ka masasay sang Nescafe Creamy White, duha ka masasay sang Nescafe Original, 26 grams, duha ka sachet sang Nescafe Creamy Latte, no? 27.5 grams. Ang Nescafe Creamy White 29 grams na isa na naka-entry. O kung pwede ka mo na makalakip sa isa ka sobre, no? Sa isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, o kung Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, isa na may naka-entry. Kagati ining sticks bala mga black coffee ni, no? Sa Nescafe, tatlo lang ato sa kranglan sa nila, no? Ka sticks sang Nescafe empty sticks o compact sang Classic 2 grams. Nescafe Classic 2 grams. Isa na iya makabanan ka entry. Sige, no, pwede man kamuta makabutang sang isa ka product sticker o coupon sa Orocan, isa na ka-entry. Sa tagsa kapag bakal mo sa Orocan, mayroon na sang sticker. So, kwaon nyo kay hapos man na kwaon. Ang sticker kay pwede na magamit as proof of purchase. Ti papel mo lang ina, no? Ti sa dalayon, ugas-ugas, gakahukas man, ti kwaon ta na, kay ti dirite pasakop sa promo. Sang Bombo Radio Bacolod, no? So, isa ka product sticker kung coupon, no? Tagsa ka bakal mo sa produkto sa Orocan, meron na sang coupon. So, ang coupon nga napagkit na bisan nga promo sang Bombo Radio, pwede gid nga pasakop. No? Ang coupon, mga kabanan, gamay napagkit na promo sang Bombo Radio, pwede gid isa na naka-entry. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Siyempre, ti ari pagid, no? Silver Swan, sukang puti, kanang lanon tanim, luto ta paksiw, litson paksiw, paksyong isda, no? Nano pagid adobo pagid ta sang baboy, baw, no? Katahom-tahom gid, no? Mag-marinate pagid kita ti Silver Swan, sukang puti man. Ang aton sa iya gagamiton. So isa lang kay ti pouch na kon sa 6 kon level, no? Sang Silver Swan, sukang puti, isa na naka-entry. No, Silver Swan Vinegar, kung sukang puti. Kag syempre, no, isa ka coupon sa Alfred sa Pendulo, isa na ka-entry. Isa ka coupon ang gatag sa isa ka tos ka peso sa baro sa pagbakal o pagprenda sang malakas kag relo sa Alfred sa Pendulo, your Diamond of Pearl House, bisitahan mo branches ni sa Dalan Guangco, J. Dillon Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place kag Plazuela de Iloilo. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Kag syempre, no, ang isa ka empty blister pad, kon banig sang panyawan, luyang dilaw, plus mangustin, plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa na ka-entry. O kung na panyawan pa na ba, plus garlic, plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa na ka-entry. Isulod na sa puti nga sobre, Silyuhan sa Mayo, alam sa to, kung ay sa bunahalas bumbuan. Silyuhan sa Mayo, sa likod sang sobre, sulat yung kompleto pangalan, ang edad, address, no? Ang signature, contact number, ang pangalan sa proof of purchase ang gamit ninyo, pinanglawag na tonto, no? Week number 5 na tasubong sa pagpamaton sa inyo sa nga ma-entries. Week number 5 na ta, no? Sa pagpamaton sa inyo sa nga ma-entries, no? So, ang title sa promo, 1 to Panalo Part 21, sang Bombo Radio kag Star FM kay cut-off nyo sa Bombo Radio Bacolod. Ihulog sa mga designated drop-off centers, no? Sang Bombo Radio sang reklinain nga lugar diri sa syudad sa Bacolod, no, ka at the same time sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. O diri kamo sa estasyon sa Bombo Radio, ano, ari lang kami diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, diri sa may bahin iya sang syudad sa Bacolod. Sa aton man sa niyang mga kabombo. So good luck sa inyo tanan-tanan. The more entries you send, the bigger chances of winning. Gaulan to. Di tapos gid, no? Mayroon kilala ko to do, bag-ulo to pa karwas to. Hindi kaya kontento, no? Kumang laba na, pag-ulat to ng laba, no? Labahan niya naman ni what? Ginulan niya. Ayun, di na malipat ka dadlaw, nag-aulan na iya makabaran. Sige, no? So diri kita mabalita sa sunod sa Bacolod. Check nato si Bomboan Sindol Surya, grabantayan sang tanan, no? Kaya may mga pagbag-o na ni matabo ko ning kaso nga mapasar. Pero kung mapasar ni kag mapirman sa presidente, automatic patuman ni dayon, no? Or may mga hulaton pa kita sa nidiri nga kwan. Pero basi nga gawon gi kuno before sang eleksyon. Aba, pagtunga sa duha ka distrito sa syudad sa Bacolod, tidugay naman ang ginaplano. May interview si Bomboan sa aton nga Long District Congressman, Congressman Greg Gasataya. Sa pikalinya, Bomboan, may gabi please come in.
One. Bombo Pons, Yes. malapit na ang redistricting, no? O kunang pagtunga sa duha sa sa Bacolod, sa duha iya ka distrito. Iniman ang kabahin sa konfirmasyon sa aton sa Bombo Radyo ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Kay kung maaprobahan na ini sa committee level, te pasaka na niya sa Senate kag dito suno sa kay Congressman Gasataya nga sa Senate yati may mga senador man no nga willing sa pag-accept sini like sa kay Senator JV Ejercito no nga magabulig dira ya Bombo Pons kay number sa first sa una nga semana sa masunod bala nga bulan New Year na no 2023 te naka-line up naman ina sa committee sa sa local government unit committee bala Bombo Pons no kay Congressman Greg Gasataya kay man hindi lang man ang Bacolod City ang ginaduso para sa redistricting kadamo naman sa mga highly urbanized city just like man bala ang Iloilo City ginatuyo man ang tungaon Bombo Pons pero pareho man lang kay ti amo man kita population kay ba lokal let's say for example ang Bacolod City mayara na sa pinaka-latest nga report bala sang COMELEC sa mga more or less 320,000 na mga registered voters. Subong niya nga barangay election, de bala ongoing man gani ang registration nga para sa nagahilapit yang barangay election. So nagadugang ina siya. So kung isa ka highly urbanized city ay isa sa mga requirements na Bombo Pons para matunga mo na siya tungaod mga 300,000 let's say for example sa aton bastante na gid ina Bombo Pons no so dubla dumduman naton ang previous to bala nga COMELEC officer nagahambal ga pangampo naman gani sila nga kadamo na ni ang population sa Bacolod City pwede na gid siya like matunga gid na iya no ang Bacolod Bombo Pons no pero Bombo Pons suno sa kay Congressman Greg Gasatayan hay balawan taano gid balang bentaha kung matunga ini sa duha ka distrito. Syempre kung duha ang imong representative more projects para sa syudad sa Bacolod isa naman na no ina balang allocation for Bacolod City kag duha na to yang magaduso hindi na ni mangin lone district Bombo Pons mangin duha na ka distrito. First district, second district na? Correct. Ma first district kag ma second district na or ma district 1 and district 2. Tinay baluan ta north na ni kag south Bombo Pons no. So pero ang matabo sini isa lang man gyapon mayor, isang vice mayor, tag walo-walo ka konsihal or yes no or Bombo Pons meaning 16 na from 12 and then duha ka congressman pamatian tabala Bombo Pons ang kabahin sang confirmation ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Rex Gatchalian, ang chairman sa Committee on Local Government sa House, and this was last Tuesday, and he committed nga priority sa Committee on Local Government ang aton nga bill on redistricting, no? So they'll just schedule for a hearing sa tanan-tanan naging propose ng mga redistricting all over the country. But ang aton nga bill ang gidyang unahon naka-line up no, as the first nga i-tackle sa Committee on Local Government for redistricting. So hopefully by early next year siguro kasi maka-hearing naman no, ang Committee on Local Government. Then sa Senate doon, makita yung problem sa Senate with Senator JV Ejercito was chair, no, kay gin-relay naman nato na sila couple of times. No? So, once matapos na ng hearing sa House, kag ma-approve na siya sa committee level, then ipasaka na sa Senate. Yeah, I'm very hopeful because nakita na nila na tanan-tanan ang need for us. No? Importante lang nga matapos lang sa Committee on Local Government sa House. No? Kasi I've been in constant communication man with members of the Senate na nagapungkok sa commissioner appointments. No? So, regularly twice a week po tayo kami sa CA mga meeting. So,
though the problem with it comes approval sa Senate. Well, number one, it's additional representation. Number two, additional funds, no, for the city, meaning more projects for the city. No? So, even ang COMELEC before, nagambal lang, long overdue ng redistricting for Bacolod because we have more than the required number of or population deserve na for a 2 district. Wala nga ako nang gin-file ko lang ang bill is ko lang gin-identify lang kung din na barangays ang sa first district, din na barangays ang sa second district. So more of that lang nga ako naging plasta. No? And then ang rationale, no, kung may need for redistrict. Gin-include ko na siya sa bill ko nga gin-file, no? But is subject na sa evaluation ng sa Committee on Local Government. So, Bombo Pons, no, amo ni ang kabahin sang pagpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. So, although subong Bombo Pons, nahibaluan ta, ang ginhambal gani dire, especially man ni Mayor Albi Benitez, kay man, ginalauman niya man ang pagtunga iya sang duha ka distrito nila para sa syudad sa Bacolod. So, by next year, 2023, nahibaluan ta, ang eleksyon niya, approaching naman by 2025. So, ang ginalauman gani dira antes ya ang pagpatigayon sang year sang midterm elections ti matunga na sa duha ka distrito ang syudad sa Bacolod. Ti magambal kita duha ka distrito ti amo na may itungaon gid na ya Bombo Pons, no, ang area like mayari diri sa north kag mayari diri sa south, Bombo Pons, no, parang nahibaluan ta i-divide man lang na iya Bombo Pons mo, no, kung ano ni nga mga kabaranggayan like diri sa aton sa may syudad sa Bacolod ang may kabahin sang District 1 kag District 2. Damo na lang ginambal ko hindi na ba na diri sa aton ng Iloilo to amo man ang ginatayada nila tungaon man na sa duha man ka distrito lakip nang iba nga mga urbanized city pero tiyang ginalauman matakol gidaya una ang iyaman sa syudad sa Bacolod kay amo na bala sila na ni ka congressman man nag-agi dumduman ng Bombo Pons sa kay former congressman Anthony Goles, no, during that time sa kay anay congressman man to si former mayor kag anay congressman Bing Leonardia, no, nakalabay man na and karamo naman sa naglabay and then si Congressman Greg halin pa man na sang iya nga first term hasta na subong sang iya nga last term na, no, so amo na ginalauman nga matunga na kay ang last time to be Bombo Pons hindi to mag ano bala maka-move on or yes makagiho kay wala to nahatagan sang ano bala endorsement sang sanggunian kay para gali makagiho na dito sa house i-endorse gid na iya sa sangguniang panlunsod, meaning to say aprubahan. So like sa term ni Congressman Greg Gasataya sa duha ka termino niya wala gid gali to nahatagan sang endorsement sang sangguniang panlunsod. Sa subong niya nga administration subong siya nahatagan sang endorsement amo na nga hindi magiho ang redistricting nga amo na blang ginahambal niya nga supposedly long overdue na ina Bombo Pons for Bacolod City, no? So Bombo Pons sa ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansi Rosorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Wow, ti parang kuana, no? Mayon ako may redistricting kay tanan makomodar. Kay ko hindi mapasar ning redistricting ni laban-laban may mabiyaan gyud sa nidre. Or may madisugan. Wow, ti anhon lang, no? Sa kadamo-damo man, no? Sa mga nagatayada. Aga gusto nga magpadalagan sa patag magabanan sa sa posisyon sa pagka-congressman diri sa may syudad sa Bacolod sa North Dingadaan ti may plano-plano man to ay nagagwa na to ngalan sang way buot nga bata sa presidente out of delikadisa man, no, bisan nga ti diri pang mga Araneta tabaga sa bago, no, pero out of delikadisa bla ano pa na iyang posisyon mo presidente man. Niya taning bata sa presidente mapadlagan pagid congressman to sa Ilocos ti amay presidente bata congressman
Ano na nga daw pamilya inkorporada na. Oh, so dapat may mga delikadesa man kamo. Hindi sa inyo pinagusto. Karon ang isa pagikabatang agot nga bata padlaganon madi. Kay may mga nagka-koter mayor man di kay ipadikit man ang braya sa presidente. Oh, kag palapad sang papel. Halungan nyo na basi ko kuan bala magisi ng papel nyo Ni kay pa kamo sa taga original nga taga Bacolod. Bagay kun hindi gani taga Bacolod baton man din no. Basta may kwarta lang pero ti daw kalaway O subong daw na anan makamo no nga ti daw makakilibot bala nga balita nga bata naging sa presidente no nga tanan ara naman na sila kung gusto nila mapanalagan pa ka makuha pa pwesto. Kulang na ang balon ta dalok kag sakon sa poder. Amo sina na ti ini ang magiho di para lang sa interes sa tawo. Ti hindi sa gusto nga Bacolodnon ang mamuno di sa norte nga porson sang kwan sang district o kon matunga. Sa duha ka distrito kay gusto niya pangayaw man. Kaya di siya diri pangayaw man. Amo ta, no? Basi mutod ang biga sa kunong papadlagan pa sa presidente. Lantawon ta. 5 minutos sa kaligan sa Taknal sa sa gabi. Second winner, no? Naton iya makabanan o kon third winner na naton ini iya. No? Okay, nato recap. Subong lawag naton bumanton. Ato sa nga third winner sa pareho nato pagparagtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Nagaulan ang mga winners. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sige, no? So third daily draw winner naton ini siya. Ikatatlo nga winner sa Siringa daw. Nagaulan ang winner samtang nagabuubo man ang ulan sa Gwa Subong sa estasyon sa Bombo Radio Bacolod. Sige po sa aton FD representative sa hapon si Ma'am Gladys May Sanchez. No, nagamit sa Purple Purchase Panyawan. Ay sa gamit ng Purple Purchase bauti sa Kwanpe Central Park sa aton probinsya no sa Morsya, Negros Occidental. Sino da mga taga Morsya? No, nga nagulog sa inyong entries bauti maswerte kamo no. Taga Hacienda Carmen, Morsya, Negros Occidental. Hacienda Carmen, Morsya, Negros Occidental. Congratulations kid sa kay Rovel Dorable. Rovel Dorable, no? Buwas, kanto ka diri sa estasyon sa Bombo Radio. On or before 8 o'clock sa aga, dapat are ka na diri, no? So, tulog ka temprano, kabugtaw buwas sa aga pa, amor siya, lapit man lang. Rovel Dorable, Hacienda Carmen, Morsya, Negros Occidental. Ikaw ato masarte nga dili joner sa 500 pesos sa cash, 500 pesos sa words and goods, kag Valdez ang Orocan. Kadto ka ha, on or before 8 o'clock buwas sa aga, upod man kamo ni Juan, ni Maria Delia Cabias ang Talisay City. Dapat ari kamo diri buwas para ti kamo gid ang maswerte nga awardan sang premyo. Tandaan, on or before 8 o'clock sa aga ari na kamo diri nga duwa, Rovel Dorable kag Ma'am Delia Cabia. Congratulations! Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 7 minutos sa kaligan sa Taknang alas 8. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang cafe Ito na pagparagan, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Secretary Sam si Bombo Dines Robica, may assessment si Governor Bong Lacson sa aton nga mga kapulisan kag sa mga militar. Kapulisan ini sa probinsya ka ato siring mga militar ti siyempre sa kapulisan no naton ang kampanya anti-criminality campaign sa aton nga PNP at the same time sa sa aton nga Philippine Army ang anti-insurgency campaign. No, so di mga pasidungog ba niya kapag dayaw
sa aton sa niya makabanan nga mga alagad sang banwa, no, o kung lagad sang batas, no, ang mga kapulisanta ti syempre, no, at least man yung makabuhi nila mo. Ang sitwasyon sila siling makabuhi ang makabanan, no, sa siling pag una dra, no, pag maintinar sa katawahayan, kalinong katawahayan sang aton sa riyang probinsya, no, ti sa bahin sang field di makabanan ti aradayo, no, publicly makita no kon visible, no, ang aton sa riyang mga kapulisan dira. Pero ti sa mga elite forces naman naton, like sa bahin sa aton sa riyang makatapo isang mga militar nga ara sa ibabaw sang bukid nagapakig-away para nga ti matuldukan tanang insurensiya naton. Ang problema sa insurensiya diri sa bahin sa probinsya. Galing ka daw until now bisan patay na to si Juma Season, pero daw batik ko kuno daw nagakwan pagid, no, sad pagid kag nagabaskog pagid kuno sila. Sige lang ilang taon tabi abi, no, kung ano gid ang pwersa na nila, no, kay man ti wala na, no, si Juma Season nga nagtaliwan na, no, dito sa bahinsang the Netherlands, no. So check na to na ang mga balita naman yung makabalan sa bahinsang Negros Occidental Provincia Capitol. Standby ka mo karon dugay-dugay, may aram kita sang segment na to ng Christmas Around the World. Kag magaliton kita yung makabalan sa bahinsang Sweden. So ang mga kapulisanta, ti amo na gani, no, bisan pa nga although hindi gid taga diriya sa aton, no, sa Visayas nga Ilonggo speaking ang hepe sang aton sa mga kabaran nga kapulisan, pero ti kami may pagka medya shy kuno ni siya. Pero sa performance mo kuno gabasya. Pero sir, mas nami pagid, no, kung kuan no, kung nami pagid ko trabaho ka, tudo ka trabaho kag nagakuan ka man, no, pa-interview ka man sa pagkatapos sa bidya. Ay natumod naton si Police Colonel Leo Pamitan. Sa kuan niya, sa bahin sa aton silang makatapo isang mga kuan, no, mga militar, ti ni tatabulayan niya kay si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ti tubong panay na iya. Tubong panay na iya makabanan, no, si Brigadier General Inocencio Pasaporte. By the way, sa 27 nagaling turnover, no, ang turnover of command sa nito makabanan sang kuana, no, sang aton siring pamunaan sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. So di mag-retiro na niya, no, si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Di kandidato naman, no, si Lieutenant Colonel Samson, deputy, no, nga ti tubong kuan man Bacolod, no, nga taga kuan isa si Colonel Samson, no, taga Barangay 35 diri sa may banya sang syudad isang Bacolod. Di sige, no, so check nato this time, no, ang makabarang mabalita ng Cansa Negros Occidental Provincial Police Office, no, po sa kay Bombo Dines Rubica. Bombo Dines, nag-call kami na sa imo, ikaw na lang bi return call, no, kay hindi kasulod ko no si Bombo Anton da sa imo, no, sa bahin sang imong komunikasyon, no, sa mga ang problema to sa tuton, no, kung kita magtawag do gabisyo, no, pero kung siya matawag di na okay man, no, sige, no, check naton abi ang pila ka mga balita man, no, nagkan sa Negros Occidental Police Provincial Capital or Negros Occidental Provincial Capital. Sige, no, makabanan sa aton man siring nga mga taga-Parmati, at the same time sa aton mga kabombot, isa part naman iyan ni Kwan ni Bombo Dines. Kindly return call bi Bombo Dines, no, kaya hindi kami katawag sa imo. Sige, no, so kuan siya, no, sa bahin sang probinsya naman ti manog tapos na, no, sa edad nga 50 pila ni si Pasaporte, retirement age, si mandatory retirement age sa kwan sa militar 56, no, 56 years old, no, ti 54 pwede ka naka-optional. So ti lawig-lawig naman, no, ang pagtinerse
ni General Pasaporte. Ti kami ranggo yan na, no? Brigadier General, ti kung mag-retire sa, kung isla, no? One rank higher na, no? Ang ilang, pensyon, no? So, mahimo ang pensyon niya is Major General. Grabe. Oh, sige, no? So, ti amo ni siya, no? Ang mga militar na to, ti graduate from Philippine Military Academy nga ti ara nagasulod, no, sa militar. Ti kun ka naman niya, PMA ko sa ang gadominar daan subong sa aton chief police PNP chief, no, PMA Yearman aton nga FP chief of staff, no, PMA Yearman, no, pero ti ang pag kwan sa mga PMA years, no. Check naton. Si Bomorines Opika sa Peklinya, Bomorines, may gabi please kamin. Sa bumupon sa mga balita natin sa Kapitulo Provincial kay nagpatagayon sa 4th Quarter Joint Provincial Peace and Order Council at Provincial Anti-Drug Abuse Council meeting, no? Bilang mo ni katapusan lang pagsinapol siniyang 2022 bumupon, no? So dire kahit ito ginawon sa aton nga Provincial Director sa PNP si Colonel Pamitan, ang aton Commander Sentry Third Infantry Brigade Philippine Army si Brigadier General Nocencio Pasaporte, ang aton sining bago karon nga Provincial Director sa DLG si Ma'am Chodora Samagaysay, ang aton sining Provincial Headman sa PDEA naton si Ma'am Escropulo, no? Then of course siya si Jix Kibikski. Jixi Bixki, Escropulo, of course kag pila pa ka mga mayors, mga mayors aton sa diri sa probinsya sa Negros Oriental, presente ng mga banwa kay syudad nga nangin awardee sa ilan ng mga police station ng awardee sa PNP, may mga award bumupons. Kag of course ining meeting gid pa na mismo ni Governor Eugenio Bong Lacson bilang chairman sa PPOC Padak bumupons, no? So dito gina ang aton PNP nagatag sa ila sining accomplishment report, no? Ang aton nga army nagapag-uaman sila accomplishment report. Ang PDEA naton ti araman naghatag man sila sining report bumupons, no? Kay ti balanta ining data nila bumupons from January 1 2022 to December 15 2022 ti manog tapos sa ginman ang tuig bumupons, no? Dito ginati isa ning ginatag nga report sining tatlo ka mga insas ng gobyerno nga pangunang insas ng gobyerno bumupons sa bahin sa taon tabi ang peace and order sa aton nga probinsya. Nangin manami, no? Sunod sa Lacson is satisfied siya sa sining report, performance ng army, performance ng police, sa aton PDEA bumupons diri sa probinsya sa Negros Oriental, no? Kay ti sa sining ginahatag, no? Nga sa aton nga report sa army o titabalaan naman po sa sining daw last quarter sining tuig daw sako ang inkwentuanay sa aton sining Philippine Army. So sa report ni Brigadier General Nocencio Pasaporte, from January 1 to December 15 may ara na sa may na-record karon aton nga army till third IB 42 ka mga encounter. May ara sa 29 ka mga patay bumupons, no? Sa bayan sa NPA, may mga na-captured during encounter anom, may mga na-apprehend pa sa pila ka military operation nga napulo, kag may mga nag-surrender mga 76 bumupons sa mga naglamata. Dito balantraman ang pinaka-latest tong si Costa, no? Kag si inantato bala amo ni mga dalagko nga malidires sa NPA nga nagkalamatay lately lang sining mga operation, no? So damo sa mga firearms nga na-recover, sa mga light firearms bumupons damo man, no? May mga 15 ka mga na-captured, may 4 kin surrender. Sa mga small firearms may 30 na-captured, may na-confiscate na 13, kag may mga
nag-surrender man nga mga 11 ining mga armas bupos ini na pang-recover ni during plus again patigayon nga mga encounters, no? May mga naglamatay, may mga nagla-captured, no? May mga armas nga na recover, no? Kaysa report gina ni General Pasaporte ngati iya man ginapayag ngati ngati sa Negros Oriental makita na gimang ang Negros Front wala na giman niya bumpo sa biya nagagiho kung wala na niya porsada kaya balantang mga encounters mo ara naman sa southern part sa aton siniyang probinsya. Sa part sa PNP, sa ilang mga data di mo pons ginpagawa for the year 2022, January 1 to December 15, 2022, wala sang madalag ko ng mga krimen nga naglungtad bumpos, no? Wala sang kidnapping incident, wala sa ginatawag ng mga terrorist attack na nagluntad sa probinsya, kag iban pa, no? Bank robbery abi bumpos, no? Why man si may na record nga incidented sa Negros Oriental, no? Sa focus crime ng bumpons, may ara kita sing gamay nga pagsaka ng focus crime lang tawag na 8 ka mga focus crime, may 9.2 increase sa cases sining 2022 kumpara mo sa 2021 kasi 2021 may ara 603 ka mga focus crime, sining 2022 mga 695 ka kaso bumupons, no? So tayo ko na kay Governor Lacson at ipart ini bangod this late ko na sining mid 2022 kaya nag-open naman tayo bupos sa balik tamat bangod sa pandemya. Ito man isa rason nga doon nagsaka-saka gamay malang ang aton nga krimen, no? Pwede yung pagsaka sa kami din yung madalag ko yung bupos ng mga kaso kasi murder gani isama lang nga ginsaka sa mga tuig, no? Sa 2021 sa kaso ng murder 144 ang kaso sa probinsya, sa 2022 145, no? Sa homicide sining 2022 40, sa 2021 33, no? So hindi magindako significant ang increase buong pons kaysa physical injury 70 sa last year sining tuig 65 buong pons. Ang rape ang rape kani buong pons na buo kaysa 2021 193 cases ang rape sining 2022 as of December 15 167 lang. So naglubo. Ang robbery, nagsaka-saka man, 2021, 46 cases, 2022, 91 cases. Ang carnapping sa motorcycle bombopons, nagsaka gamay. 2021, 17 cases, 2022, 24 cases bombopons. Kagang theft, 2021, 100 cases. Sining 2022, 172. Doon sa kasakang kaso sa kinawatay subong bupons. Kaya the rest, dito maging patpat kay nasa nokpo na ton ang ang mga awards, no? Nga nakuha man, accomplishment man, nga nakuha sa aton sining kapulisan, mga best police station, city and municipal categories, no? May mga performance sa aton nga police, no? Kung sa ilang drugs operation bumpon sa ginatag lang report, may total drug operation conducted January 1 to December 15 is 678. May 843 ka man arrested individual. May na-confiscate nga mga shabu nga 15,670 grams bombopons, no? Siguro mga 15 ni mga 10.5 kilos na sobra, no? Ang marijuana mga 8,569.92 grams sang marijuana. So kung totalon taning balor sining shabu kag marijuana nga na-recover bumopons, based sa data kinaibugat sa PNP is kabilogan nga drug confiscation worth 107,580,781 pesos bumopons sa mga firearms sa damo mas na-recover, kag napang confiscate para sa pagadak sa search warrant sa mga target police operation, sa mga checkpoints, no? Kadamo man sa mga armas nga na
recover ang aton kapulisan. So nakuha antos ang pahikay na si Governor Lacson sa bissining report man sa pintikis naton kag army satisfied ta kag nalipay man si Governor Lacson sa sining nanging performance sa aton sining PNP sa aton sining army. Ang sa pediya ta bumpons ginaton kapilar si Governor Lacson kay medyo although mga 60% plus sa man sa barangay naton dire 601 barangay sa bilang probinsya nga na drug cleared na o to sa Governor kay Governor Lacson nga dapat dugangan pag ini amo to gini encouragement niya sa mga LGUs nga tutukan pag ini kampanya sang illegal nga droga sa ilatag sa Cabanatuan syudad para mas madamo pagid nga mga barangays diri sa probinsya sa Negros Oriental ang mapidalom sa drug cleared barangay. Pamatihan ta ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Well, of course, every year naman we're seeing a downturn, no? But let's talk of the PNP. There were yung mga minor crimes bala. Obviously, there's more this year because we've already opened up, no? If you compare that to last year, na there were still some lockdowns, no? But very manageable. As far as the army is concerned, the North Negros front has been dismantled and continues to be closed. There are still 3 fronts here, but again, it's either captured or died in battle. The force of the communist terrorist group is really going down, no? And so we hope to continue with that, and with the new development, the passing away of Joe Masison, I hope the new leaders of the CPP-NPA will really consider the peaceful process. So pilang rate case nga sublimatag mo sa Pintex sa army sa recruitment nila for this year? I'm very happy. I'm very satisfied. Yes, there were some incidents this year, but on the whole, we are very satisfied with their performance, both the PNP and the Philippine Army. Bumpon sa mo to nga pahayag no ni Governor Lacson satisfied siya no, sa performance ni nga tuig no, sa aton nga law enforcement unit diri sa probinsya sa Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inisbumbo din ni Surbika para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kabombo rin sa Bika. Oras sa Bumbo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa takto alas 8 sa gabi. Keep up the good work, ano? Sa aton sa nga mga kapulisan, kag the same time sa aton man sa nga makabanan nga mga katapo iya sang militar diri sa bahin sa aton sa nga probinsya. Sige, tsimpo na yung makabanan sa aton sa nga Christmas around the world. Rektamente sa bahin sa Sweden, no? Kung sa Northern Europe. Standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon God you. Kami ni magtamyaw sa Merry Christmas sa lingwahe nga Swedish nga mo official language ang Kingdom of Sweden sa bahin sa Scandinavia o kung isa ka pungsod nga na namtang sa Northern Europe. Abalaklon sa langit may mga bituon daw yung sang dalangguhanon. Ang Sweden nga ang kapital among Stockholm nga mayara sa populasyon nga nadangat sa 10.4 million kag ginapamunuan sa ilang monarch nga si King Carl XVI Gustaf. Sabay sa reliyon ang mayroya diri Kristiyano kag nagapakadua ang Church of Sweden rason kun nga madinuagon ang Christmas celebration diri. Ang Swedish Christmas ang nagsugod sa petsa 13 pa lang sa Disyembre baw katemprano pa. Kag ini kadungan sa kapiestahan sa ila santo patron nga si Saint Lucia kabahin sa praktisang
mga Swedish people ang ilang kamagulangan nga bata amo ang mag-portray bilang si St. Lucia kung sa diin nagasugsog ini siya sang puti nga robe nga may corona nga may kandila. Ini siya mo ang mag-serve sa iyang ginikanan nga sang buns o kung tinapay kag kape o kung mulled wine. Kanigin nun sarang programa. Sa Christmas Eve ngayon ginatawag Halafton ang Swedish nagatambong sa mga church services kag pagkatapos nagbalik sa ilatag sa kamapulian para nga magsinalo-salo kung para sa ila traditional family dinner kalakip na ang buffet dinner o kung ang smorgasbord nga ginakipan sang ham, pork, fish kag kalakip na ang variety of sweets bilang pangyamis. Dugang ibalaw angot sa Christmas in Sweden ato ni bulon pinagi sa aton nga Bombo International News correspondent nga tumandok sang Boracay Island apang didto na nagapuyo sa Sweden sa sulod sa karon sang 33 anyos si Ma'am Geraldine Lindberg, no? Si Ma'am Geraldine Lindberg, kamustahin natin, no? Ma'am Geraldine Geraldine, I'm sorry. Ma'am Geraldine Lindberg, no? Ma'am Geraldine, magandang gabi po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito, ma'am. Hi, Bombo Pons. Hi. Good evening po. Yes, ma'am. Good afternoon sa Sweden. Yes, oo. So, exactly, what time po dyan? 1:45 p.m.? Yes po. Yes, it's 1:45 p.m. Hello. Hello sa iyo dyan, no? Ma'am Geraldine. Ma'am Geraldine, no? Pag-usapan na natin, direkta na po tayo sa Christmas, no? Ayan, sa background mo, no? Kitang-kita ang Christmas dyan ngayon, ma'am, sa Sweden. Yes po, it's time. It's soon. It's not long. Maybe 4 days, and it's Christmas. So busy po ang mga tao dito ngayon as of now. Kaya nga, no? So along the streets, yung mga sasakyan, means of transportation, busy. Yung mga mall siguro full pack din dyan, Ma'am Geraldine. True. Yes, it is. Grabe. Mostly mga people, mga trabahante nag-take na ng holiday for just do the shopping for the gifts of their Christmas gift. Yes. Yan nga yung sinasabi nila, the most busiest day, the most people make busy every December. Oh, di ba, ma'am? Yes, that's true. Totoo. Yeah. Pasensya ka na kasi daw marunong mag-Ilonggo. Sige na. Okay na, walang problema kasi kahit na ano po ito, no, makuan pa sa takwa yung aking Tagalog, okay naman. Sige lang. Okay. Sige, walang problema, ma'am. Ang importante, nagkakaintindihan ta. Yes, of course. Oo. So, national language natin ito, no? Itong Tagalog. Although, isang ano lang tayo, no? Isang region, di ba? Opo. Okay. Sige, Ma'am Geraldine, no? Sa paunang background ko dito or overview sa Sweden, no? December 13 pala, nagsa-start na ng Christmas yan. Paano po? Anong mga ginagawa dyan? December 13, it's a Lucia Day. Actually, that is originally from Italy. Pero matagal na celebrate nila niyan. They have to wear clothes like ang Lucia is they have to wear white long clothes and then a dress, I mean. And tapos yung mga iba dyan is like a ginger trick, how do you call it? Yung mga and then early in the morning they have to sing Lucia and mostly sa school mga students. Yes. Okay. And they are makain sila ng gingerbread. They bake a gingerbread, yung buns with raisins, cookies, something like that. Oo. So ano po yung like dito sa atin sa Pilipinas, yung staple food natin is bigas or rice, no? Andyan po sa Sweden, ma'am. It's potato, of course. Potato? Any kind? That's sweet potato? You mean sa Christmas, Christmas Eve? No. Itong kinakain na araw-araw. Oo. Potato. Potato, pasta. But okay. Mostly potato. Only Filipinos like rice. Okay. Yung sinabi mo during Christmas, yan yung inaabangan ko, no? Paborito rin ng lahat, no? Basta may Noche Buena. Oo. So,
ano po yung mga nasa ibabaw ng lamesa po diyan and pag ano po no, pag salubong ng Christmas, Ma'am Geraldine? Actually, Christmas Eve is the most important for the family. They gather the families. At umaga pa is there started breakfast with porridge with cinnamon. And then sa lunch naman is smoked salmon, herring fish, egg half with fish roll, and mayonnaise, dill. Tapos may ham with mustard and bread, meatballs, sausage, ribs, and Johnson's Press, they'll say, it must be yung potato gratin with anchovies. Meron talaga yan sa table. Pag ano. Tapos yung iba dyan, they do the salads on the sides and if they wanted to do more. Pero yan talaga ang meatballs and sausage, ham, and potatoes. Oho. Okay, no? So, parang gano'n din, simba muna, tapos pag-uwi, Noche Buena. Gano'n, ma'am? No, the day after, actually sa 25th na sila nagsimba. But not everybody. Oo. Hindi sa 24 Kasi ang katulad Sweden dito. is, ang Swedish is, what you call this, not Catholic, they are Protestant. Oo. But ang majority na religion dyan is Roman Catholic din. No, they are Protestant. Pero may Protestant. mga Roman Catholic, mostly Filipino. Okay. Pero, ito lang, parang hindi ka rin manibago since how many? 33 years ka na po dyan? Yes, I moved in Sweden since 1989. Oo. So, 33 years, pagdating mo agad dyan, so parang hindi ka rin naman siguro mamimiss yung Pilipinas. Hindi mo mamimiss, ma'am. Kasi yung Christmas, sineselebrate talaga dyan. Opo. Tapos, ang mga Filipinos, but when we are gathering, we do serving our Filipino food naman. San meron din silang lechon, Wow. Sa Swedish naman is the Swedish food. And then the day after, like, in the 25th, mostly ang mga Filipinos niya nag-gather and then we have to serve Filipino food. Okay. So, sa 25th, ewan ko sa inyong mga Filipino dyan, talagang may gatherings po kayo, no? Saan mostly kayo pumupunta, ma'am? Sa bahay ng mga kaibigan or we have to plan or sa bahay ko or sa bahay ni ganito, ganon. So, pinaplano namin kung saan kami. Then we do the exchange gift also. The same as in the Philippines. Okay, no? So, it's a big celebration pala. Yes. Oo. Okay. So, ang saya, no? Kapag may mga get-together, siyempre, mga storytelling, parang gano'n, no? And, storytelling games, yung mga Pilipino. Pero sa Swedish, ang ano lang talaga nila is dinner and then giving the gifts. Ganun lang. Wala masyado ang sa Swedish. Oo. What about so, mostly ang mga nagsi-celebrate talaga is Filipino. Mga Santa Claus, ano dyan? Meron? Wala? Meron po. Meron Santa Claus, of course. Yes. Kasi inabangan siguro ng mga kabataan dyan. Dito, pagkatapos na ng lunch, at 3 p.m. in the afternoon, sa Christmas Eve yan, ha? Traditionally, nanonood kami ng film, ng Donald Duck Disney film. So, every, talaga yan, 3 p.m. And after that, magbibigayan na kami ng mga gifts sa bata. But, syempre, medyo kasi ito is, yung mga bata, minsan, talagang mayroong ibang hindi naniniwala kay Santa, meron iba. So, ang ginagawa ng mga, halimbawa, papa or lolo dyan, sumusuot sila ng Santa before mag-give gift na. So, papasok kunyari sa door. So, mga bata, yan na, meron Santa Claus na malapit. So, meron gift. Ganon. Yan ang nila dito. Traditional. Okay, no? So, ang saya pala rin, Anyway, no? So, oo. So, 33 years. Ano po yung trabaho nyo dyan, ma'am? Dyan na po kayo nagsistay? Sa electronic po.
I am formerly work na sa Ericsson Components. Ngayon po is like mga components din po na symbol or nagmamaskering. Demasking and demaskering. Oo. So, na-try nyo rin ba na i-introduce sa kanila? Yung, like ito, pag sinabi mo, yung pagkain ng lechon ng mga Pilipino, siguro, yes. Nagustuhan na rin nila? Yeah. Alam na rin nila yan na we have, talaga meron tayong lechon. Kasi kumakain din naman sila, pero hindi yung kabuuan. Gumagawa din sila ng lechon in the oven. Hindi yung buo. Okay. Oo. So, anyway, so maganda pala, no? So, parang, gusto-gusto rin na pumunta dyan sa Sweden, no? So, ma'am, ano po yung type of climate dyan ngayon? Ngayon is winter season, and it's too cold. Makikita niyo naman siguro. So, grabe. This year is very cold winter. Hindi pare-pareho yan every year. But this year, super lamig. Oo. So, pero syempre, walang malamig na weather sa tamang damit. Meron naman silang damit dito. You have to wear very warm clothes lang, so it's okay. Sa Pilipinas rin, kaso hindi rin, katamtaman na yung lamig dito, no, sa atin, compare mo dyan, kasi abot yung time, ay snow dyan, ano? Opo. Pasanay-sanay lang naman. So, kasi minsan din, pag uwi ko dyan, minsan napakainit. Siyempre, nasanay na rin ako dito sa lamig. So, pag nasobrahan naman ang init dyan, I feel like, I'm sweating. So, parang, pag nasanay ka na rin dito, matagal ka na rin nakatira, so, you have to adapt na makaka-use ka na rin ng nila weather. Oh, sige, ano. So, advance Merry Christmas. We have 6 days more to go, no? Christmas na po. Ma'am Geraldine, baka may mga i-greet po kayo. Live po tayo ngayon sa Facebook at saka sa on-air po dito sa Western Visayas. Go ahead po, ma'am. Yes po, Bombo Pons. Thank you very much. Sige, greet ko lang po yung aking pamilya. Back Boracay. Liserio family meron ata dyan sa Iloilo or sa Bacolod. Mga Liserio family po. At isa po sa aking kaibigan dito from Bacolod, from Victoria City, Negros Occidental. Wow. Gusto daw niya ipaabot ang greetings niya sa Nalaunan family and Castillos family. Ang name niyo po niya is si M. And of course, sa pamilya ko dito sa Sweden, my brother and sisters, cousins, my grandchildren, and sa mga friends ko rin dito, and especially for my dance group, the Attitude Dancers. Dito sa Sweden, mga Filipinas yan. We usually perform sa mga events ng Filipino communities, the Attitude Dancers. And thank you very much also, Bombo Pons, for inviting me to share this little Swedish Christmas party. And advance Merry Christmas to everyone too. Thank you very much. God bless. Sige, maraming salamat, Ma'am Geraldine Lenberg. Bye. Thank you. Okay. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oy, sige. Dos ako to doon natulala. Sakay, Ma'am Geraldine. May bailo pa ni Ma'am Geraldine Boracay sa Sweden, no? Mas okay ito yung Sweden. At sige, 56 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. May mga panumdom na kita, dugang panumdom. Balakay kita pagkatapos kinamang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream.
kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales
7 minutos sa kaligad sa takna kalas sa 9 sa gabi. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa mga kabombo kag mga ka-Star Nation, may nabilin anom na lang kadlaw, Pasko na. Sabi na sa Santos Rosario, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! All Bombo Radio Philippines.